Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday. Yari kita sa ika-27 nga pitsa sa bulan sang Hunyo kag katapusan nga Monday sa bulan sang Hunyo sa sining adlaw mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta while nga nagachibog na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon naton. Dalon ta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporters kalakipman ang aton sining nga mga kaaksyon mga balita national blog kag international kalakipman ang aton sining nga mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Welcome diri sa inyo sining nga pagpangalagad kalakipman ang ato sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa aton sining nga pagpangalagad. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man mga kaaksyon sa aton sining nga mga kauturan dirabla sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kalakip man sa oriental side nga nagapamati diri sa aton sining nga pagpangalagad sa taga probinsya sang Guimaras dira kat Chibug na kamo. Sa mga kabanwahanan kag kasudaran mga kaaksyon sa probinsya naman sang Iloilo sa Capiz, Aklan and Antique kag syudad sang Iloilo. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan kalakip man sa malabutan sa ato sining nga pag-broadcast sa sining nga udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man labot naton sa mga kaaksyon ta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters, no? Sige, kay tirahon tanan karon dugay-dugay pag-relax lang kamo dira. Kami ang bahala sa pagdala sa mga balita sa sining nga udto sa kinahanglan nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad karon dugay-dugay ang balita sa patrol. Iga balita ni Akson Alvin Grabay ni may kang tanan sa management o kung tagdumalahan sang TLPC dira sa sudad sang Talisayo nagapanindugan hindi sila direct employer sang mga empleyado nga nagapatigayon sang pikit protesta. Kag kalakip man mga kaaksyon sa balita sa kay Akson Marlon Hinovia karon dugay-dugay aton dalon may kang tanan sa First Provincial Local Conservation Areas Management Summit ginpatigayon sa Kapitolyo subong adlaw. Kalakip man sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita balita ni Akson Dale Salazar COVID-19 frontliners sa Bacolod na talana nga pasidunggan sang subong adlaw mga kaaksyon. Sa balita naman kay Akson Eric Magbanwa, maki-update kita sining isa ka tricycle driver ho na numaning sala sang isa ning ginlutang anong pinaka-latest nga report mga kaaksyon sang Police Station 7 angot sining paglutang sa isa ka persona dira sa area sang Barangay Alihis. Sa Nukpo naman nga balita, lalaki nga nagabantay sa Tianggiho, ginlutang man sa banwa sang San Enrique patay. Kag tatlo ka magulutod nga nadakpan sa buy-bust operation, nakuhaan sang masobra 230,000 pesos nga shabu. Kag may balita man kita karon kay Akson Art Tayhupon sa sining pagpangalagad ta. Nung balita ni Akson Art Tayhupon man. Sige dali lang Karon lang dugay-dugay mga kaakson sa balita naman sa siyudad sang Cadiz. Iga balita ni Akson Roger Gotim mag-amay nagaangkasanay sa motorsiklo na nakabunggo sa poste Pilason. Sa balita naman kay Akson Nelson Patinio sa unang distrito Roslyn Jean Pilye Command sang New People's Army nagpanginwala nga ginaligar sang militar nga kuno may enkwentro sa banwa sang Calatrava pero suno sa Roslyn Pilye Command mga kaakson sang NPA wala tuya enkwentro nga natabo. Sa balita naman kay Akson VG possibly herd immunity target malabot ini sang Himamaylan City Health Office antes pa man matapos ang tuig 2022. Sa balita naman sa nasyonal, Senador De La Rosa liwat nga i-file ang mandatory ROTC bill. Estados Unidos na magapadala delegasyon sa pagpanumpa ni Marcos Jr. sa pagka-presidente. Kag matapos gintugutan booster dose sa edad 12 tubtob 17 anyos ginsuspende sang DOH. Kag misinform campaign sa nicotine ginpakamlaot sang mga eksperto ho. Aksyon Rex Canto kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa ato siligin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay diri sa ato siling pangalagad. Daligid lang mga kaakson na standby manumbalig kita sa diligid lamang madugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga reports na sa ato siling mga aksyon reporters. Daligid lang standby anay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
ay nabidang. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay hibaloon tang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga kaaksyon, no? Standby na aksyon Alvin Graba, balita naton sa patrol, no? Karon dugay-dugay, no? May mga tao gid kung kaysa nga hindi konforme sa kaugalingon nila, ipakita niyo blanay sa publiko para makita kamo kag matalupangdan kamo, no? May mga offer do hindi man na muna yung mga offer na ayo dugayuhom lang kuya, mga offer anong mga offer minilyon ginamo na makapabag-o sa lawas mo, pero depende man na sa tao kung kagaton mo ti okay, away gina diferensya. Ayo mga tao ni bla do hindi conformist ko galingon nila mo, do hindi sila believe sa kaugalingon nila. Sige lang dason na. Kung mag-react ka kay munuhon ta nagid ka diyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Why man taga-pasilabot na sa mga operations nila. Ngaton diri kung ano man lang okay man lang na, no? Importante respetohanay, no? Kay kung way kaga-parespeto, hindi ka man pagrespetohon. Kag kung ang kaugalingon mong ginalantaw mo man lang iya, nga para sa imo, ikaw na bala. Basta mo lang nang mapasaan ko sa imo, no? Pero importante dire, life extension na serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita mga kaaksyon. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba, nagsabat diri ang management sang Talisay LPC, no? Or TLPC. Hindi sila kuno direct employer sa mga empleyado nga nagpatigayon sang picket protesta. Kung sa bagay ang TLPC amo ni siyang dira sa may highway bla before ka o nagwa ka sa Barangay Bata ara sa left side, no? Ang TLPC ang panindugan nila nga daw hindi gid sila iya kunong direkta nga employer. Sinong mga employer sining mga picket protesta sa lugar?
Yari ang kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Action Rex nagapanindugan ang management sa TLPC Action Rex kung ining Talisay Logistic Packaging Corporation o kung TLPC nga nagabase dira sa barangay Zone 15 sa siyudad sang Talisay nga hindi sila ang direktamente nga employer sining mga masubra 40 ka mga empleyado nga naga-rally karon sa atubang mismo sa Tanduay Butlers Tingin sino na yung empleyado na ang base kag suno sa pahayag diri ni Edwin Tan amo ni ang manager sa TLPC Action Rex ang direct nga employer diri is ZMS Oli Unlimited Corporation. Ano to? ZMS CMS? Oli Oli? Oli, yes, Oli. Oli? Yes, Action Rex. Oli. Sige. Oli. Oli Action Rex. No? Sila galing nag-hire sa mga empleyado na Tapos, ang Oli nga ini, nagkakontrata man sa TLPC. Yes, amo Amuning natabo sini mo, ma-contract ang nagpangita, abi empleyado or contractor ining TLPC, tapos nagsulod ni si Oli. Si Oli, nagpangita man empleyado nga maobra sa TLPC by contract. Sakto na. Ang sukto ni Nathan, dapat sa mga empleyado ning Oli gali ni. Amo na Dining, sino ning tagiya sang ululi ni man? Ululi? Sang uli ni? Oo, ang uli, tingwaan tagin niya, kami ginhatagban address mismo, no? Kasi di mang location, sini nga ang management mismo sa TLPC nga mo nagpangabay. Mas mayo siguro, Sir Ariho, kadtuan nyo na lang mismo ang opisina sang ZMS Oli Unlimited Corporation. Sa din ako namtang na? Sa may Aquino Drive Corner San Agustin, no? Dire sa siyudad sa Bacolod. Dire na pahamtang ang ila sininga opisina aksyon na Dira sa may isa na ka manok asalanda? Yes, lapit ang gidra kay gintudo na sa aton sa may diya kay Aquino sa corner San Agustin. Tupad lang gid sang manok asalanda. Dira dampi action Rex. Kay suno kag base diri sa iya kag pahayag ni Mr. Tan kun Edwin Tan action na Rex nga sila gani mismo nakibot nga nagpatigayon sang rally protesta ang ining mga empleyado nga nagademanda sa ila nga ibalik sila sa anong kaadlaw kada semana nga trabaho, and at the same time kaga suno sa ila nga nakibot man gani sila action Rex nga kinralihan sila when in fact suno sa ila hindi sila ang direktamente nga employer sini kay kundi ang trabaho nila diri sila lamang action Rex ang customer mismo o kun sa ZMS Oli kaya sinong customer? Natabo sila action na Rex muni nga nagkuha o kung diri sila nagkontrata sa ang pinakamalipot nga pahayag dira ang TLPC nagpangita ni sang trabahante. Tapos gintap nila ining Oli ang Oli amo ning nagpangita sang trabahante para mag-contract sang para i-cater yadto ang kinanglanon sang TLPC. Yes, action na Rex. Karon ang mga tawo nga nagarali amo na ang empleyado under sa Oli. Na action na Rex. Anong part na sang management ya sang TLPC dagali? Sa ila ginaklaro man diri ni Tan nga sila ang TLPC o kun ang Tanduay bala action Rex battle sorters nga napamtang daras Talisay. Ano niyang sorter? Ano ning Talisay butlers ni? Ano ni Slaya? Talisay butlers bala dira sa may dampi sa may zone 15 amo nang kuan nila ang Pero ano ning papilya sang Talisay sortes ni? Amo ni sila ang tag-iya nga nagka-contact sa TLPC Action Rex nga in which sunod dir kay Mr. Tan. Tinga why magrikta ang Oli to nga nagagi pa sa butlers niya? Again, klaro niya di customer lang din nila Action Rex. Amo na nga customer lang din na kuan na sang
record na sang nagtatlo na nagali iya ka party ya. Correct ka. Kung na action Rex, bisan ako gani nakibot kay kati may first layer. Ang Amo nang first layer, gaginansya ya. sila nga mang pisos-pisos pa sila pero hindi sila plastar sa mga tao da. Sakto. Ang manami diri tani nga isa lang tani ka kompanya ang nag-contract sa TLPC. And after 3 months, kag kon wala man lang sang mihoy, ilis naman sila tao para hindi sila maigo sa libor. Mga buisit man yung mga klase ka tao ni namin sila ipadukol sa isa ni katawo man no. Ani ka kundi Mang suhot pa sa iya. tatlo ni ka layer action ang taon tagid mo. Ang first layer tanduay. Oh. Battle sorters. Napantay dala sa Talisay. Second layer ang TLPC. Kag ang Hindi third layer ang TLPC iya ang TLPC di bla mo ning tag-iya sang compound na. hindi ang tag-iyas ang compound amo ng tanduay battle sorters. Di ano yung papel sang TLPC di? Sila ang ging contact sang tanduay o kun customer rather to kuno customer sang TLPC si tanduay battle sorters customer amo ng term nga gingamit ni TLPC customer nila tanduay. Ang natabo diri kay customer nila tanduay nagkuha sila sang third layer nga amo ang ZMS Oli Unlimited agency ni siya manpower service nga naga-provide sa mga tao para naman dira action Rex. Di ko maintindihan nga nagtatlo ni sila, no? Ano, tatlo ka layer mo. Oo. Dapat between sa management sang Talisay kag sang TLPC ni kung may papel gid man ang TLPC or sinoding manindugan sa tagiya sang tawo or ining isa to lang ano to ganito? Ang ZMS. Ang CMS. Kung silang tagiya silang nagapagyabla sang tawo ni nga mga trabahante ni. Ang problema ni gin pa subcontract nila sa TLPC. Ang TLPC nagkontrata man sa Talisay Butlers sang another contract Amo kinang tabo. Tatlo amo gani kay galibog man ang ulo kay tatlo ka layer action Rex. Gani. Nga ang balasulon in kaso gid man kun ano gid man matabo sa demanda sa pangabay sa mga empleyado nga mabalik na sila sa ibalik sila sa trabaho kag ginalakip na diri ang anong kaadlaw ang sukto niya sang trabahante ang TLPC management ni. Muna ang ginpresentar ta nga kamo ang ginasukot diri Ang problema kay hindi man sila kuno direct employer. Correct, sakto na kay si TLPC. Ang problema kay sila gaganar sa Talisay Butlers. Silang nagakuha sang bayad sang Talisay Butlers sa mga taong ini. Kay gabayad man kuno sila sa ZMS. Tila na yung problema kung nag-subcontract sila ya sa TMS. Ila na problema TMS kag Talisay ang ning LPC at TLPC blan amo na niya. Kaya ang Talisay Butler siya guwa na nada. Duwa na sila dapat na masampukan na isang ultok nila. Sakto. Amo ni magpangilwala pa sila. Hindi sila direct employer kag nagsalo sila sa mga tao ni. Okay, ginapamangkutan na sila how come sir nga amo ning natabo nga nagsulod diri ZCMS kay sila customer nila si Tanduay ugaling kiti manpower services ang ginakinanglan di nag-contact man sila sang anip-panipag-o naman nga manpower services ginpresentar ta ginplastar ta man sa ila ang demanda sining mga empleyado nga sir kung ikay amo ning kinanglanon demand sa inyo kay kamo gina-address ninyo o gina-address sa mga nag-arali sa mga empleyado hindi sa ZMS kundi sa TLPC. Hindi niya, kaya klaro man amon nga hindi kami empleyado. Hindi kami employer. Actionaries sa mga ginapresentan nila. Hindi sila employer sa? Hindi sila employer, sining masobra 40 ka mga Di empleyado. kayo sino na mga tao na? Mga tao, gidya, sa manpower services nga amo ang ZMS Oli Unlimited Corporation. Kundi mang hinaw man yung TLPC? Oo, ang tao dahil kaluluoy karon kay waya sukton ang ginasukot nila ang Tanduay Butlers da.
Oh, isa pa na, aksyon na Rex, kaya mo nang gina-presentar taman kagina. Kaya siling nila, hindi man si Tanduay ang ilang nga dapat sukton di. Oo, dapat hindi na Tanduay, kinag-contract na kuya sa TLPC mo. For example, ako si Tanduay, ikaw si TLPC, tapos si Action Hendre ang kwanto abing, si, ano to gani? ZMS. Si ZMS to, o siya abi, tapos si Action Henry nakig-transaction sa imo TLPC nga mapasulod tawo sa Tanduay. Ti ako ko mo nga may contractor na ako, pasudlon tagid ka. Plus tawo mo dira, bayran ta ka sang kinanglanon mo. Ti sinong sukton yan ng Tanduay? O, ti kung taon ta. Dapat TLPC sukton ni sa mga tawo ni, kung di pakdulon sa ulo nila. Munang isa sa mga problema gani sa karon aksyon na Rex kag that is why ongoing ang pag-picket protesta sining mga empleyado tubtub sa karon action Rex kun taon ta ika Ano ang balsang management ni sang TLPC ni? ang hambal nila kagiging pathag nila yang only ang may zuog gani ang actually ang ZMS Unlimited Corporation amo nang dapat Anong pagdapat sina? Kay kung isip-isipon, may ginpermahan na sila mo. Ipak suno man gani sila napulo na kaadlaw nga wala sila operation, apektado man sila sa sining nga nagakatabo nga problema. But in fact, ginatawagan nila ang ining ZMS Action Rex in katuan man gani nila way man dito sa ila sining opisina ang manager no sang ZMS. Hindi yung opisina sang TLPC ni? Ang opisina sang TLPC ara man Action Rex sa may pagkuan sa may planta o kung rather dira sa may zone 15 Talisay. Mo nangarad ang mga empleyado siguro? O ara man da mga empleyado sa kwa. O kapatigayon sang kuan. Nga may contract pa na sila sa Tanduayaw? Yes, ang TLPC may contract pa sila sa Tanduay as their customer, quote and quote. Pero si TLPC may contract man kay ZMS. Ati may contract na sila, duwa lang na sila nga duwa, tanay bungguanay utok nila. Makalilibog ang sila. Ay, Minsan ang mga empleyado... isa pa lang ning batian nato ng TLPC management, ang side nila, ang iyasang grupo ni, ang first party, way patagabati man sang side nila, ano? Pero ang Tanduay, galiyagwa na dang Tanduay Distillers Management. Wa na ang Tanduay Bottle Sorters. Oo, wa na da. Only karon ang duha na lang ang ginalantaw ti ari naman si TLPC nga magasabat sa pila ka mga issue action na Rex. Gusto mo ari action na Rex ang pahayag ni Mr. Edwin Tan. Yun pong Tanso Super, no, is conducting an illegal strike against our company, Talisay Logistics and Packaging Corporation. Now, these persons, they are not our employees, and that their complaint is misplaced, as also noted by the NCMB. No? Seriously, no, kami po ang biktima dito. We are doing a legitimate business, and it is our neighbor ZMS Oli which is their actual employer, no? Just to clear the air once and for all. And by the way, customer po namin si Tanduay, hindi po namin siya principal, hindi po nila yan principal employer. Wala pong kinalaman. Oh, by the way, they also claim na agency kami ni Tanduay. No, we are not an agency of Tanduay. We are in no way connected other than Tanduay being our customer. No, that's it. Yan lang po ang connection niyan. There is no truth to their claims. No? As far as yung kiniklaim nila on social media is concerned. Ano ang pag-intindi ninyo dito sa nangyayari ngayon? Kami yung victim dito, we are collateral damage. We are caught in the middle in a struggle between an employer and their employees. We are an innocent bystander na all of a sudden kami yung tinuturo na perpetrator. No? So, definitely we are the victim. And
let I don't know, no, let the proper authorities step in and decide. I hope that ma-resolve po yung issue peacefully. We want it to be very peacefully done. No, ayaw po namin ng kaguluhan. Want to go back to doing business and survive. Action, Rex. Huwag gina sa picture, de? Why ko nagkuha picture kagina. Tingnan huwag ka nagkuha? Gadali ka. Gadali. Ikaw gurong gadali iya? Oo, gadali man tawag. Muna nga gusto gid makita tayong itsura ni Mr. Edwin Tan. Kay daw ga pamilyar bla sa ngalan niya. Base parehas lang ni. Pero, hindi manghinaw pang TLPC management. Sila yang may direktang uyat sa mga tao ni. That is why nga nagrally dira ang mga tao sa gwa mismo sang TLPC compound. Sila yang may direkta. Atong tanay to sila, way na to ilabot yang ano to ganing grupo to? CMS. Why na to sila problema ya? Ang naralihan subong nga muning TLPC management gidya gali ya. Which is naara sila sa sulod sang compound sining Tanduay. Tela nga lang man tuod nga kung may opisina ng TLPC dito sila irali para hindi mahamper ang operation sang Talisay na. Manghinaw pa ni si Mr. Mr. Tan. Manginaw pa sayang, daway saya kung labot na wala labot ang opisina nila nung wala labot inyo empleyado ini. Amo nang prangkang istorya. Yes, action, Rex, no? But anyway, tingwaan tagadi man, maka-istorya man sa pamunuan. Sining ZMS. Labuto mo na sa Merkules, Merkules lang takitay na sa, sa CMS na? Sa CMS, okay, tani partidriya para naman makasabat sila. Action Rex, kakuna nung disposition nila sa bahin silang problema. Sa mga pero matyagan ko daw ay nagid na sila yaguro. Yan, kay nag-contract man sila sa TLPC management mo. Tapos nag-contract man yung TLPC sa Tanduay, Butlers. Ang tao nga nag-provide sang ulubrahon kag tanan nga direkta ang TLPC gidya. Di na sila manginaw pa. Ikuantan tingwaan gidi action Rex para at least both sides mapagawa tagid o hindi kayo manghinaw pa ya si Mr. Tandy sa isyong ini. Hindi na ka mo manghinaw pa. Lantawa kag kuanan yun lang dang tao nga regrali daho. Solbaron ang problema kay tugtog karon ara magyapon kag kwanta. Bisan magani kung hindi sila kag dinay sila nga sila hindi sila direct employer. Kag kung isa pa kung nagalikaw sila sa regularization nga ginatawag, dapat way nila ginpasigisi ng tao obrada pila na katuig ng ibanda guro. Gaya naman ang ibang action Rex makonsider mo nagyapon nga kontraktual. Di basta-basta sa libur code subong aksyon Alvin, di ba, Torne? Yes, you know, Panyero. Amo na nga dapat halong gigita kung nag-hire kita sa empleyado. Kaya may salabton ka sa empleyado mo na siya mo. Tanan nga benefits covered mo na tanan. Amo na action na Rex nga isa sa mga bagay nga palaligban karon. Sa parties nga mga empleyado kay hindi basta-basta nga mag-hire ka lang siling mo i-hiron ta lang ni kaya muni amo to sulduhan ko lang sa muni mo na pag-abot sang 6 ka bulan amulang gyapon status siya paglabot sang 3 ka tuig amulang gyapon status siya kontraktual hindi na ya pwede kay way mo kuya gin-terminate mo. Isa pa na. Kung i-terminate mo ko 6 ka bulan da nga obra ko sa imo, okay ginaya. Why ko lagson sa imo bisan mag 3 ka bulan lang da. Ay kabudlay nga sitwasyon no. Why gina maintindihan galing kiti mayara kung kaysa mga kontraktor nga daw pamatyagan mo daw murag tagiya na. Isa pa na. Ikaduha, may another production Rex. Ano? Kontraktor, murag tag-iya. At ang agency man, murag tag-iya po. Murag tag-iya, kay subcontractor mo lang siya. Kung naman gali siya. So, kung may mga problema. Anyway, action Rex, at least pasalamat kita sa side man, no? Sa TLPC. Thank you, good. At least nagsabat sila. Ang bisan pa ila sala nga wala ni lagi natubag ng mga tao nagsabat sila. Isa pa.
Ay, oo. Ay, sige lang nugay na paugtas. Masuggest kita sa ila, inom lang sila sa vitamina. No? Anong mayuda? Ano na pinakamayo diri? Life Extension Vitamin D3. May mataas nga dosage. Nanikiraw ni Seksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinakson na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Live Extension Super Fiber. Kita. Matapos ang balita ni Akson Alvin Graba sa iluwanta si Akson Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. COVID-19 frontliner sa Bacolod na talanang pasidunggan sang pasidunggan subong adlaw diri sa syudad sang Bacolod. Especially karon sa hapon mga kaakson. Yari ang kaundan sa report ni Akson Art Tayhupon. Akson Art. Duha ka adlaw tunga Action Rex antes magtakop ang Leonard Dia administration. May ara sa pagpatigayon no sining hapon ang recognition kag appreciation ceremony no ang lokal na pangunahan sa sa Bacolod kay timing manini nga pag-abot sa July 1st kay kumod June 30 magabulos na bagong administration templano daan ang EOC i-dissolve to ini kag itugyan sa diarimon tanan padugi sa bahin sa COVID-19 na pag-away sa city. So sining adlaw pagkatapos ang ila sining mga vaccination drive activities kang iban diri nga magapakigbahin hindi man actually ang sa vaccination centers kundi ang tanan nga mga nagpartisipar nagbulig mga volunteers nga nagtrabaho sa itong tiyempo nga portigid ang kaso sa COVID-19 diri sa Bacolod ang tagaan sing pagkilala no kag subungan recognition sa ila sining nanging kontribusyon sa pag-away sa COVID-19 kay tingin nga mga individual na suluya sa kay Dr. Chris Romon nga tinaga-serbi pasok now as EOC Deputy for Medical and Data Analysis. Sila nga hindi man makupapan na mo sa tanan na mga trabaho o kung tanan ng mga personal dala sa EOC ang trabaho without sa support sining mga stakeholders o kung sining team nga nagbuhigid sa ila sa nagkalundain nga mga clusters. Nautugang padrin ni Suron nga ini sila nga ila silang kontribusyon
nagdulot man sa positibo nga resulta bangod ti sumong amo na ining gina-enjoy naton matapos kami din naglawig na naging paidalon sa alert level 1 ang ining programa. In fact, ang dinapit na may bisita or may ginimbitar na magatag sa niya sining na mensahe amo si Vice Mayor Elcid Familiaran no, di sa Libaruan amo man ang ITF head diri sa bahin sa Metro Bacolod. Yari si Dr. Chris Ron sa aton interview. Ang aton nga schedule sa tatlo ni ka-venue nga ginambal ko 10 to 12 lang gid. Kay tungod pagka alauna imidya sa hapon ang aton nga mga bag-o nga mga baganihan ang aton mga frontliners at aga nato sila sa appreciation recognition ceremony sa NGC no. So para at least ma-recognize naman ang ilang nga contribution sa ato nga pagbato sa ning pandemya no kag of course ang aton nga vaccination efforts. But sa pagsulod naman sa bagong administrasyon ginsigurado gina no nga masigig-sige nga aton nga bakuna kag ang pagkabalo naton si Dr. Edwin Miraflor ang OIC City Health Officer do amo man siya gyapon ang maging lead or focal person sa vaccination. Thus, ang aton nga bakuna sa aton mga malls masigi man na siya gyapon even after sang June 30. Appreciation recognition no ang miyembro ang katapos sa Emergency Operations Center ang tanan nga nakipagbahin sa mga different clusters naton ang aton nga interagency task force na ginapangunahan ni Vice Mayor Elcid Familiaran and of course ang among executive ni Dr. Chris Solomon. So pa sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran sininyati hindi lang gani sini ang mga hatagan dari mga frontliners kundi lakip natong mga nagtaliwan gid action next pagkilala sa itong mga nagrisgugid sa kabuhi ni Labla nga ang iban napapaygid while ngayon sila ang nag-serve o kung nagabulig sa syudad sa pagkumbat o kung pag-away batok sining pandemya kay sila niya alin sa task force disiplina nga nag-underman sa iya sa itong na cluster ti may haraman sa mga disya sa kagiban pagiging mas staff sa mga konsyal man nagtaliwan bangod sa sining pag-away ti sining Vice Mayor Elcid ti papel o certification na nangina pero dako na iyang bagay bilang pagkilala sa ila sini ngaranyin kontribusyon. Yari naman ang parayag sa pag-serving speaker sa sining kaiwatan. That's a good idea for me nga tanan na lang complainers ba. Risk their lives, no? During the pandemic, working 24/7. Mga pangidger, mga volunteers and even job order employees natin. Wala insurance, wala leave credits, risk their lives and their family. So, kung naman nga, man paper, puro ben, padako na na. Recognizing nila, bla contribution. Okay, for me, kaya mo sila yung mga modern heroes. Maraming sa next na palayag si Vice Mayor Elcid Familiaran. Pero ang ginklaro diri sa news si nagapadayon pa ang schedule nila sa mga vaccination centers, labi na sa mega vaccination centers, tugtog ba Hulyo 30 para na mag-akomodar sa gusto na magpabakuna sa diyan na nakasentro gyapon sa activities amo ini ang booster shots sa luyag nga maka-avail. Ang aton sa balita gikan sa Bacolod City Hall, bulag ginagulong sa iyo sa Kalwan Sun, Live Extension Super Fiber. Itong sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Artay Hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Marlon Hinovia standbyan ay sa Kapitolyo. Mga kakson, gusto mo balang magdugay?
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakaming amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga crosswalk nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Story. Matapos ang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa iluwang tanay si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa First Provincial Local Conservation Areas Management Summit ginapatigayon sa Kapitolyo subong nga adlaw ho. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Kari sa mga social halls ang Capitol building, sige-sige pa ang open forum sa sarikit ng mga terion. Ito may angot sa First Provincial Local Conservation Areas Management Summit, Local Conservation Area in Ecosystem-Based Adaptation. Tari sa mga social hall sa nga Provincial Capital, nag-upisa kayo na ang programa. May mga alas 8 ang takna kayo na sa aga, kag magkalawag ini, to alas 4 karon sa hapon. Wala lang madugay na tapos dari ang conference proper sa diin kin presentar dari ang Negros Occidental Local Conservation Areas Watershed Conservation for Safe Water. Bali ang mga agencies nga concern may kantaran sa pagkaamlik sa ato sinidudang manggad. Arikid dari sa sining mga terihon, ari man taring presensya kami ni Father Chris Gonzales, ang direktor sa Social Action Center, plus ang Provincial Environment Natural Resources. Kinambalan dari ang River Basin Control. Now, pagkatapos ng open forum, may ara sa pulo panyaga dari dugay-dugay. Sa hapon, padayon ang diskusyon, may angot naman sa Sustainable Fisheries Management in the Visayan Sea. May another open forum pagit, no? Pagka alas 2 o kung alauna, dugay-dugay, may ara sang diskusyon angot sa kung paano papakuron ang regulation sa marine biodiversity sa may hulaw-hulaw sa kililing tanwa sang Kawayan Coastal. Amo ni rason ko nga ang ari man diri ang local government units sa representative
sa nga banwa sang Kawayan, no, ang taga Enro Kawayan ari diri. Ari man diri ang representante sang LGU sa banwa sang kanto di. Karon sa hapon may commitment signing pagkatagayunon before sa closing remarks, no, ang commitment signing ni pamunuan sa Provincial Environment Management Officer nga si Attorney Julian Pedreo. But before sa rin presentation nga patigayonon angot sa life cycle assessment o kung LCA project nga pagapunduhan sa German government. Now, dugay-dugay tabati talang kay sige pang-open forum sa mga tarion. Ari tari presensya man ni Attorney Refrando Diaz sa Secretary ato sa Provincial Administrator. Tabati talang karon sa hapon ang yasaring parayag. Ka-action utikan sa Kapitolyo Action Marlo Bervoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Aksyon na John Diaz standby sa Nokpo. Car aircon cleaning system mo. Ang problema ninyong paglimpyo blas ang aircon ninyo. Balo ka kung higko man ang aircon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay kantuan tanay balita ni aksyon na John Diaz sa Nokpo. Inimay kang tanan sa lalaki nga nagbantay sang Tianggiho. Ginlutang sa banwa sang San Enrique. Patay. Kagining tatlo ka mag-utod hun. Dakpan sa by bust operation. Nakuhaan sang masobra 200,000 pesos nga shabu. Yari ang countdown sa report ni aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Patay action Rex ang isa ka managbantay sang Tianggi inikuno ang iyang sideline o kung sa trabaho man nagapadulong man sa mga bulangan diri sa may probinsya sang Negros Occidental matapos ini ginlutang sang wala pa matumod nga suspetsado pasado las 2 ang takna kahapon sang hapon dira sa area mismo sang Purok 1 Barangay Nayon sa banwa sang San Enrique. Ini nga biktima action na Rex ang ginkilala kay Milo Guanzon, 51 anyos, kag residente man sa Purok 1, Barangay Nayon sa mga banwa. Sulod kay Police Major Bonifacio Aral Jr., ang hepe sa San Enrique PNP, antes pa man ang krimen, nagbakal actually sang sigarilyo, ining suspect, no, nga ginatudlong nga nagtiro, sining biktima, nagpinigarilyo man sa guadra sang Tianggi, nagulpi lang kuno dira sa may ginaduhulan, nagsunrex sa mga baligya kung magbakal ka, dodig tulog kuno gulo sang suspect nga bit-bit karmas, kag gintiro ang nagabantay nga ining si Guanzon Action Rex. Bagod man sini nagkaangkon sa pila sa dukhan ining biktima kag gindala pa sa area
sang Don Salvador Benedicto District Hospital sa syudad sang La Carlota apang iniyang deklarar nga dead on arrival ni Dr. John B. Canuel ang attending physician dra sa may ospital. Pagpayag diri ni Aral sila nga pinakauling investigasyon do mahimo ko na madalom ni ang pinakamotibo sa likod sining krimen base may mga dumaan na bilang mga timatima kon dumot o kon pangonta ining biktima action rex amo nang isa sa mga motibo or anggulo nga ila diri nga ginatutukan. Pagpayag diri ni Aral ang suspetsado nakasuksok ini action rex sang itom nga helmet, nakasuksok man sa itom nga jacket kag sa may sakay ini nga getaway vehicle isa ka Rusi Flare nga nagaduag sang itom pero wala ni sang plate number action rex kay kulang naton broad daylight sa nagluntad ang ini nga insidente kaya mo to naglaom diri si Aral nga mahimo mi ara pagid sa pila ka mga saksi nga makatumod kag makabulig sa kapulisan identify sa suspetsado sa likod sa sining nga krimen. Sa subong gingkompirma diri ni Aral sa interview nga may ara na sila sang person of interest o galing kay ginatipon pa nila ang dugang nga mga ebidensya good mapatud-an kun bala matuod gid man nga maning suspetsado nga naglutang sini sa biktima action rex. Yari si Police Major Bonifacio Aral Jr. ang hepe sa San Enrique PNP sa ato naman nga interview. Investigation pa na follow up din namon sila kay doon ni madalom ning motibo ang among natutukan subong. Di actually siya sa Changi. Na kami witness na ito nakita nga nabalbot nagsigarilyo pa rin ang suspect question ng helmet. So may naka-identify sa tsura yan. So hindi taga-direct. So hindi taga San Enrique ang suspect, sir? Oo. Actually siya may kami ang gul. May binitirahan yung subong. Oo. Masip ng tagang sa naganda. Okay. Ang sunod sa matiyan si Police Major Bonifacio Aral Jr. ang hepe sang San Enrique PNP. Sa iban pang nga mga balita, maisa man ka bypass operation nga ginpatigayon ang gitingog nga pwersa sang Kabangkalan City PNP kag sang Negros Occidental Provincial Drug Enforcement Unit sa pagpamunuan ni Police Lieutenant Colonel Albimar M. Flores. Sunod diri kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City PNP. Ini man nagkaladakpan ang Musande Ruel Vicente alias Ruel Jr. 30 anyos, Dan Vicente alias Don, 28 anyos, kag si Emily Vicente alias Bungol, 43 ang edad, inisitiran residente man sa Dalan Rivera, Barangay 3 sa syudad sang Kabangkalan. Inisilakson sila pantasod na unang tak na kapon sa ila mismo nga puloy-an action rex. Sunod kay Melgarejo, madugay na ninila nga gina-monitor ining main subject sila bypass operation nga si Ruel Vicente kay ginaligar ni siya kuno membro sang Bugalon Drug Group. Ang Bugalon Drug Group amo na isa sa grupo sang mga drug pushers nga nag-operate dira sa surgabahin sa probinsya sang Negros Occidental. Madugay na ni action rex pero according diri ginakuha pa nila ang dugang impormasyon na angot sa nga grupo. Si Ruel Vicente kag Dan Vicente ginakabig ng mga high value individual kay ang background sini nila sa to naka-surrender na ni sa Uplan to ka nga programa sa kapulisan samtang si Emily Vicente bago lang ni na tokiban sa kapulisan ginigili nagaduso man sang illegal nga droga. Sa ginpatigan action rex nga bypass operation na recover diri ang 15 tanan ka mga sachet sang transparent sachet sang may suspected shabu nga ginabalubanta nagabugat sang kapin 35 gramos kag may estimated market value nga nagalabot naman sa 238,000 ka pesos action rex. Nakuha man diri ang bypass money kag pila ka drug paraphernalia gikan sa posisyon kag control siling tatlo ka mga nagkaladakpan nga karon preso sa custodial facility isang Kabangkalan City PNP kay natanan pasakan sang kaso sining hapon. Yari si Police Lieutenant Dennis Melgarejo ang Deputy Chief of Police kag PIO sang Kabangkalan City PNP. Sa ato ni bypass operation ang ini sila ni Ruel Vicente alias Ruel Jr. Consider na kanina nga HPI ka member sa Balon Drop. So Jeff Ligurer then yung autod nga si Don Vicente alias Don consider na kanina nga HPI sa ka-jobless. Pag Emily Vicente Almasa alias Bungol consider na kanina nga SLI isa ini ka tricycle driver. Member sila kano nga drug group, sir? Paring isa lang ang member sang Bugalon Group, si Ruel Vicente. So, nakarecover kita sang 15 pieces, HCl transparent plastic sachet,
with containing crystalline substance of suspected shabu with estimated of 35 grams with standard drug price of 238,000 and 100 piso bill including na ang aton 100 piso bill nga by bust money and other drug paraphernalias. Mali mga naton ini mga surrenderi na diri man sa aton nga station, but atong si Emily Vicente SLI lang ini. Aksulat sa Batian, si Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police kag PIO sa Kamangkalan City, PNP. Balita gikan sa NOC po ang kaakson nyo, Akson John Diaz. Sunod sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinakson na John Diaz. Balita gikan sa Nokpo. May tisianay kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal. Yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pabalik na diri sa atong sininga pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time last launa 15 ng aton oras, no? 1:15. Kadtuan tanay si aksyon na Eric Magbanwa maki-update kita sining paglutang blane sang isa ka persona dira sa Barangay Alihiso na nugin ang pinakarason sini nanong latest nga investigation sa aton sining nga mga kapulisan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex, you have no more time there. Gani man, do kapigado gid. Do kapiot kasi ibo kapiot gid. Sige lang, basi next week, buwas makadusig-dug So kadugay pa tayo sa next week. Gani man, buwas Merkulis sige Ay, okay, boss kalidi. Merkulis na lang Merkulis na tayo madugsing Oo. Pero mahirap siya nga development kaso sa paglutang ni sa biktima bla. Natabo ini kahapon sa kapon dito sa may Bangka-Mital Alihis Morsa Road, Barangay Alihis, because nga may ara na person of interest nga na-establish ang ato sila nga kapulisan Action Rex, no? Ang isa diri sa mga ginalantaw nilang motibo amo ang ginatawag nga crime of fashion. Pagpangimon? Yes, precisely. Correct ka dyan. Okay. May tama ka, no? Pero, actually, wala lang galing anay kinitaligid sa ato ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Station Number 7, because nga, kinangano, pag nila ang duga nga ebidensya, nga magtumbok nga amugid man ini ang pinakamadalom nga motibo sa paglutang sa biktima nga si Kim Ryan Canilio, 31 anyos, taga Block 33 Santo Niño, Barangay Handumanan. Kung makita po na actually sa CCTV footage, ang nag-itom sa punta muna ang gintiro. Gipalapitan niya lang galing Kag matuntiro, nagpalapit na ang lalaki nga daw itom ang kulor sa bayo iya. Kagway na damo, gamo actually sa gintiro, tapos may kuwan pagid sa may single nga motor galing nga nagahulat posible sa una. Oo, kagawa ito pagtiro yan, may nagdulog dahil nga motor Action Rex. Inkuha niya itong cellphone na karauna, nakita mo sa CCTV nga nagsakay tayon. Ang suspect sa motorsiklo, saya sila nga pagpalagyo. Nasunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, nga ang suspect diri, Action Rex nga nagtiro, kung ang suspect nga nagtiro, nagasoksokid lamang sang mas ni Blania. Pero ang gisakyan niya sila gasoksok niya sang helmet, no? Pero sila ni Captain Elmer Bonilla mahapos-hapos para sa ila ang magsurba sa sining kaso yang panibago ikaduha nga kaso sa shooting sa area sang Station Number 7 kung mag-cooperate lang ang pamilya sang biktima Action Rex. Tiga na kayang asawa yan daw atuman kuno sa SOR? Di ba man na problema, mahapos matapos ang pulis na ito na. Pila ni sila katuig nagbulaga yaw? Wala ginatagin nga detalye sa ito ni Captain Bonilla, tinintindihan na pa nagsurex gani. Personal naman na nila. Gani. Pero ang importante, di nga may establish kiblang motibo, bla. Sila ko sir, sino di ang nagapangimon, ang biktima o kung ang suspect. Sila niya, hindi ko lang kuha na actually magatag detalye si mo Basta dila kami nagasugod sa motibo nga crime o passion. Ang cellphone ni isang biktima daw ginkuha patungkol isang suspect niyo? Antes nagsakay sa motor? Oo, ginkuha ito actually pagkatumbas ang biktima, kita mo da. Ginkuha ito ng cellphone kung nagsakay sa motor angkas. Upod sa iya sining observen mga upod na mo inin driver sang motorsiklo Action Rex. Di sila ni Captain Bonilla niya Action Rex akuya confident ko na hindi ikaduha nga kaso sa shooting na mo diri sa area masulbar ta niya. Apos sulbaron kung ang pamilya mag-cooperar lang. Iti may person of interest naman sila nga natupok. Diri mong galigati amon sa lingkod la ang importante diri ang ebidensya na magtudlo nga sagin man ang nagimo sa krimen kag amo man ni ang motibo. Kag mapos sa post ni Guro daw klaro-klaro ning CCTV klaro ni Action Rex siya. Makita mo sa aton dira nga nakuha nga CCTV nagatalikod ng lalaki kasi pa dumigil istorya sa cellphone niya.
Tigali kati ang wala pa di parahan bisa suspect mo asa biktima mo. Nagapadulong ang suspect man? Oo, kati kuha sa mong katalikod sa, pero nawili sa guro black ka istorya sa cellphone kag ginagamit sa ginawiyata niya. Kaya mo to kag gintandayan isa sang wala pa balaan nga kalibre sa armas lutang sa liog kag dito gintiro action Rex kung makita mo nila sa ato sila nga CCTV. Ang biktima karon nga si Kim Ryan Canillo halin sa Bacolod Adventist Medical Center sinikita mga gagin sa ilo ni sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag subject sa ginatawag nga Operation Action Rex agud kakwaon ng bala na nagtapik sa siling aliog hindi pa bawalaan kung ano iling asahi sang armas luthang ang gingamit sang suspect. Ang aton interview karon sa hapon kag sa Action Night Patrol interview naton sa kay Police Captain Elmer Bonilla ang pinaka-latest nga investigasyon nila angot sa sining ikaduwa nga shooting incident nagluntad sa area sang police station number 7. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Pagpalalag Report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office ang mga interviews ni karon mabatian sa Action Report sa afternoon edition kundi gani sa Action Firing Line mga ka-aksyon kag sa Action Night Patrol no. Kadtuan tanay balita ni Action Roger Gotib mapakadis sanay kita ini may kang tanan sa magamayho nga nagang kasanay sa motorsiklo na kabunggo sa poste niho lunsay man ini pilason. Yari ang countdown sa report ni Action Roger Gotib sa Cadiz City. Action Roger. Action Rex nagtupagid o kon gidala sa bahay sa hospital kay confined karon ang mag-amay matapos ngini ang aksidente samtang nagasakay sa motorsiklo kag ang nag-drive sining bata ang under the influence of liquor. Ang mga biktima gikilala kay Antonio Dagyawan 52 anyos sa edad may asawa kag subugman ang bata sini nga mo nagamaniyo sa motorsiklo nga si Arnel Dagyawan 25 anyos may asawa man lunsay pumuluyo ini sang Asidalaw ang Barangay Luna. Suno sa report, ini sila ang pauli na kutani pakadto sila sinipuloy ang mga alas 2:30 takba sa kahapon sang sa ila pag-abot diri sa may malapit sa Biopower. Inali lamang nga daw may ginlikawan suno sa bayag sining bata nga nagalutaw nga matubla sa sining dalan nga rough road. Pero dito sila ay nagtupa sa poste katungod sa kabaskog sang impact na baligid ang tiil sang iya sining amay samtang madamo man nga kabilasan naangkod sini ni Arnel Dagyawan nga mo ang driver. Gindala sila sang mga katapos ng rescue team sa Cadiz City Emergency Clinic. Kagabi, ginahulat-hulat pa to kay transfer sila sa hospital kung sa diin man nga hospital sila pwede nga pagadalon. So way pa natin ma-follow up kung bala na dalagin sila sa hospital kagabi samtang ginapaabot sang emergency clinic ang response sang iban nga mga hospital kagin pagtawgan. Sa report, infected gid lamang ay payag ni Police Staff Master Sergeant Glenn Villanueva amo ang investigador sang amo nga aksidente. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton sini mga ka-aksyon. Ang mahilig bala magkape, ang atong gina-recommendar, life extension. Ang BBB program, ini sa Action Roger Gutib ka report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Roger Gotib, balita
balita gikan sa syudad sang Cadiz. Standby na Aksyon Nelson Patinio mga kaksyon, no? Ang koneksyon sang balita una sa tamang serbisyo. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang unang distrito sa Banwa sang Calatrava. Roslyn Pilye komando sang NPA nagpanginwala nga ginaligar sang militar nga naengkwentro balani sa Banwa sang Calatrava kuno. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye sa ning balita, Aksyon Nelson. Action Rex ang Roslyn Jean Pelli Command sang Northern Negros Guerrilla Fighters sang New People's Army ang nagpanginwala sa ginaligar nga engkwentro sa tropa sang militar sa Donghonyo 22 alas 6:30 sang aga sa sitio Tinibyangan, Barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava. Ang pagpanginwala sang NPA ang nakabase naman sa ilagin pagwa nga press release nga napitsahan sa tungo Hunyo 24 sini nga tuig. Damlag pa nga ginapahayag ni Lieutenant Colonel J.J. Habines ang 79th Infantry Battalion Commander nga naglawig ang engkwentro sa sulod sang 15 minutos nga ginpanginwala naman sang New People's Army nga may nagluntad nga engkwentro sa tunga sang NPA kag militar. Sa ginaligar nga engkwentro sa sitio Tinabyangan, sunod sa militar, ila nakuha ang mga kagamitan sa nabilin nga mga katapos ang mga rebelde kag ilama nakuha ang kuta sa mga ini. Apang initanan ang ginpanginwala sang New People's Army. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Nelson Patinio. Balita gikan sa Banwa sang Calatrava. Sa Himamaylan anayho, herd immunity target malabot sang Himamaylan City Health Office antes matapos ang tuig 2022 kuno. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon VG Apasible. Sa detalye sa ning balita, Aksyon VG. Action Rex ginpahayag ni Dr. Mizardo Istanda, City Health Officer sang Himamaylan City Health Office, nga nagalaom siya nga malabot sang syudad ang herd immunity batok sa COVID-19 antes man matapos ang tuig 2022. Dugang pa ni Dr. Istanda Action Rex, madamo sa mga rason kung nga asa subong wala pa malabot sang Himamaylan ang herd immunity. Sandig sa datos ng Himamaylan CHO as of June 20, 2022, iara na sa 32.12% ang nabakunahan ng mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos, 76.69% naman sa edad 12 tubtob 17 anyos, samtang 60.24% naman ang nabakunahan sa nagaedad 18 to 54 years old. Kag nagadangat na sa 74.12% ka mga senior citizens ang tigayon nga nakabaton sa COVID-19 vaccines.
Suno sa Himamaylan CHO Action Rex, 80% ang kinahanglan nga mabakunahan agud malabot sang syudad ang herd immunity. Action Rex pamatianta ang kabahin sa aton interview kay Dr. Mizardo Istanda. Dok, nalabot na sa Himamaylan, Dok, ang herd immunity or wala pa? Wala pa. Okay. Kada ano doon medyo nagapan kasi may mga factors behind sa amuna ita kasi may nahitikante mga factors pero hindi ba matamat nasa 30 meter per liter. Okay. Na-explore man ang mga secondary related. Sa projection niyo, within this year, possible, malapot yung herd immunity, Doc? Hopefully. Okay. We have high hopes. Otherwise, pagpasa mo daw, kung kami dumabot ay okay. Nabatian ang pahayag sang Himamaylan City Health Officer. Balita nagikan sa syudad sang Himamaylan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon naton constipation, ang problema ninyo, balukang constipation. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, launa 42 ng atunura sa langalang nata sa Tiyempo, diri sa atong sininga pangalagad mga kaaksyon. Pasensya gida. Ang waita malabutan kay pigado gid nga tunura sa no. Standby na sa This Is My Life sunod sa dili lamang madugay upod kay aksyon walmas sugaton. Ako naman ang inyo ni kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig